Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa banwa sang Bawang, probinsya sang La Union, sa nasor nga bahin sang San Fernando, La Union. Kag diri sa Bawang imo makita ang ginatawag kag tanyag nga Lomboy Farm nga isa ka grape vineyard nga ginsugudan pa sadtong 1972 ni Mr. Abe Lomboy nga amo ang nagporsigar kag nagdeterminar sa pagpatubo sang grapes sa diri sa Pilipinas, partikularmente diri sa probinsya sang La Union. Madamo sa iya mga kaingod kag mga kilala ang nagduda, nagkadlaw kag wala nagpati nga ayhan siya makapatubo sang grapes diri sa Pilipinas. Apang equip sang iya nga inspirasyon nga nakita sa abroad sang mga vineyards nga ginahimo sang wine, siya nagporsigar gamit ang mga nagakalain-lain nga mga varieties sang grapes agud sa paglaom sa pagpatubo sang grapes diri sa Pilipinas. Tuig sang 1979 sang nagdako na ang iya grape farm kag iya na ginbuksan sa publiko ang una nga ginatawag nga grape picking farm. Madamo nga mga tuig antes pa na diskubrehan kag nagsugod ang ginatawag nga agritourism, ang pamilya Lomboy nagpadayon na sa pagpatubo sang mga matamis, mga manami nga mga ubas kag iya ginbuksan kada tuig sa publiko. Kag karon, ari man gyapon nagapadayon ang iya mga kabataan nga ginapangunahan ni Dr. Ronald Lomboy nga karon nagaproduce na hindi lamang sang bunga sang grapes kundi pati man ang grape wine kag ang grape juice. Yari kita diri karon sa farm nga ginatawag Danis Farm, tupad lamang sang Lomboy Farm, kung sa diin makita naton nga diri sa Bawang, La Union karon madamo naman ang mga pumuluyo nga nag-divert sang ilang negosyo sa isa ka grape farm nga kung sa diin ginakadto, ginadayo kag ginabisita na sang mga turista. Kag ini nagpakilala na gid karon sa La Union bilang isa ka grape capital of the North. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.